nga may problem kay ti siyempre ang mga listahan no kon lantawon mo may pilang patay na ara pagyapon member consumer sang Seneco. Action firing line. Hindi man pwede na karon nga sige lang binuton lada ya no kag mapaproxy kang ngalan dira patay na kunano ti posible mangin part ini sang cleansing process which is for me needed gid man mo galing katiway maniguro mantisipar gigagway gima kun way na gani guro nagplebisito way ni matalupangdan nga may mga problema gali katulad sini Action firing line. may pila na yang mga balay bala kundi may ginbaligya lain ang nagatag-iya lain na ang naga-star lain ang nagapanag-iya nga supposedly isaylo na tani sa iya ng membership ti sa mga daan pangatag-iya ka mga balay ng iba na to na sa Amerika ang iba na to na sa iban nga mga pungsod Action firing line. ti ang 60 days duha ka bulan no kunang tawon ta. Pero ti ang next sina at ti amoning schedule na naman for the plebiscite no pero may tempo ang taga Seneco kay na siling na attorney Arnel Lapore sa interview na Action Jan matagan opportunity sila nga ti kayon maning mga ara sa listahan Online sa firing line. ti sa part naman niya sang Prime Electric Holdings Incorporated sa more power ti way man ni problema na para ya sa ila yan do way man ni guro problema ni kay bisan na delay siya no pero importanteng masigi ni kag ari sa aton nga liniyang spokesperson nila we have Sir Jonathan Cabrera. Sir, may gabi sa imo. Welcome diri sa Action Radio Bacolod. Action Art. Good evening. Good evening sa ato ng mga tagparamati sa imong program. Thank you, Gid. No, I know nga basi may naka-inform naman sa inyo or basi ang taga Seneco nakasugilan no naman kamo parte sa ning latest kagin pagwa nga desisyon sa NEA nga nag-approve sang request sa mga mayor kag ang desisyon ti may duwak bulan sir 60 days ini anay nga paiway anay ang plebisito. Yes, sir. Nakabalo na kami. Nabasa man namo ng mga postings no sa page ng Sineco. Kag even ang copies ng letter ni Administrator Dameda sang NEA. Yes, sir. So, as far as we are concerned, we will just abide no to the decision of NEA and Sineco as per requested man I think sa ato ng mga mayors, di ba? So, we will abide, we will wait kasi kami nagapati nga kapareho man sa pagpati sa aton ng mga leaders nga dapat gidman no nga malimpyuhan ang listahan no? Para nga ang makuha tagin nga resulta, mandato ang magarepresentar gid sa matutuod nga sentimento sa mga electric consumers no member consumers ang Sineco. I see. So butang balon bisan kamo mismo gali sir no conforme man no nga may cleansing na gid man dapat ngay mo na di sa listahan o kun sa member consumers nga list sa Seneco. Yes po. Yes, Action Art. Nag-conforme kami da kay hindi man na mainago no nga kadamo sa mga reklamo nga nagululuwa after the first 2 days of the plebiscite. Then kami nag-conduct man kami sa mga survey and ang iban nga mga respondents nga pangkatuan nga na-identified namon sa master list na published no in post sang Sineco ang madamo nga mga nagpahayag ng mga pamilya nga ang nakapangalan or sa Sineco patay na may araman niya nga mga nowhere to be found no inang lain na ang nag-i-start sa sinang nga balay nagapadayon lang sa pagbayad pero ang pangalan sa account mumangyapon ang dati nga tagdiya. Yes. So ini sila abi ti papaano mo sila tuod pabutuhon kung
kung patay na, Oh. kung wala na, no? Ah, So that's okay. Ay, nautod, balik kayo siya, alas 8:23 na. Kaya mo na to ng concern, paano mo na siya karon mangin paproksihan mo ya ang taong nga napatay na? No, you will be representing sa mga tao kung disease na. Sir, sorry, ginautod linya na to. You were saying kay na? yeah, so let's say nagapati kami nga dapat din man siya nga limpyo, no, para makuha tagid ang matutugon na mandato sa mga eligible or decision, no, sa mga eligible member consumers ang Senate. Aha. Anyway, sundo namon niya kag bantayan taman kay mas nami ni gani matagan opportunity pagid ka kag ti hindi malikawan kung kaisa ara man ang mga anti-EGVA may mga statement na ginapagwa at least may time man ang sanay comment time man kamo nga magsabat kag aplastar man sini mga update para maintindihan sa lubos sa mga consumer members kung Yes, ano sir. ang kamaturan. Sir Jonathan, thank you gid dalong gid. Salamat kid Action Art kag mayong gabi sa tanan. May gabi gid, may gabi. Action firing line. Ayos why man problema sila pero suportado man gani nila ning mga panindugan sa mga mayors mo. Kabalo ka mga mayor siguro basi may nagambal man sila. Nga mo ni ngamon kabalo ka diri sa Bacolod City nga nan may arayas ang isugid mo kay mayor mo. Ang gin lansar ang city mayor sa Bacolod Di ba si may nakasugid kay mayor nga ti mayor damo sa kamo niyo mga listahan bla nga kunano pwede na matadlong anay antes ang plebisito. O di ba siya mo mana tilan tawon ta kunano ang dangatan sini after 60 days sa lawig-lawig pa ni. Meaning ti kon 60 days July kag August mga first weeks ng September ini kumaday kun kun sundon tabi no ti amo pa na da kag magresume ang ginapaabot nga pagpatigayon sang plebisito. Alas 8:25. Objective, balanced discussion, fearless comment.